Balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagwan mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aopdan man sang buko sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers na maghatagman sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkaranabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtamiyota sa ato sa ring nga mga kautarang matag promatay na to na broad. Mga pinanggata nga menegrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagmati sa aton pinagi sa Facebook. Kag subong man sa ato sa nga makabombo nga nagalantaw sa YouTube. No, pagi sa ato sa nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. So welcome na sa ato sa nga makabombo sa siling pang Webes ring edisyon sa Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 5 minutos sa nakaligid sa takna ng alas 7. Sa gabi dire sa aton sa ring nga pagparagad ato labing kalopang doon pila ka mga draguan nga mga balita. No, sa mga top stories of the day sa madraguan aton sa ring nga mga balita lokal. So ibalorin naton karon nga makabaran sa bahin sa aton sa ring nga makabombo abi, no, ang ining pinakalaytas. No, sa ding obserbasyon naton sa pagpaidalom sa syudad sang Bacolod sa alert level 3. No, so ginanganangan naton iya makabaran ang ining executive order sa ato sa ring alkalde, no, sa syudad sa Bacolod. Pagi sa kay Mayor Evilio Bing Leonardia. No, diba sa aton sa ring mga kautar same time sa aton sa ring mga kabombo. So ibulon taniya kagbatayan nato ni karon, no, sa report man ni Bombo Ansindo Sorilla. Para ngati mapatag naton liwat, no, ang ining pinakaligtas, no, sa didring mga guidelines sa pagpaidalom sa alert level 3 o kung ang equivalent sini, no, daw General Community Quarantine na or GCQ nga status. O sige, baloonin naton karon man sa ato sa ring pagkalagad, no. So kaina, no, piraman ka mo opisyal, no, ang dapang interview naton iya makaregard sa siring mga preparasyon ta, no, sa pagpaidalom sa syudad sa Bacolod sa bahin sang alert level 3. No, so ang mga pamangkot sa Los Cadaman, no, silingati sa alert level 3 basi ma-lockdown kita. O ti siling ko gani ang alert level 3 GCQ ng status ni. O buot silingon, no, sa GCQ wala daya sang ginatawag nga lockdown. Sa bahin sang General Community Quarantine nga status. O diri sa may syudad sa Bacolod. Sige na klaro nato na so mga tagpramati naton diri sa Bombo Radio Bacolod, no, ang ining pagpaidalom sa alert level 3, no, wala sang matabo nga lockdown. Sige hon talang aton nga kuana nga mga obligasyon diri pareho abis ang siring pag kuana to, no, pag padayon, no, sang aton nga vaccination program diri sa mabahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri nga mabalita mga impormasyon sa diri makabaran sa aton nga pagparagad, reaksyon sa aton nga provincial administrator o kon aton nga little governor si Attorney Refrando Diaz iya makiabanan, no, with regards sa pagpaidalom sa syudad sa Bacolod sa alert level 3. Probinsya sa Negros Occidental wala sang pagbag-o, no, sa diri nga himuon iya makabanan sa sining pagpaidalom, no, sa syudad sa Bacolod sa as far as the guidelines is concerned, no, nga napagkit iya makabanan sa bahin sang executive order, no, sa aton sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. No, so hibaloonin naton iya makabanan diri man sa aton sa pangalaga. Nagkaroon sa report ni Bombo din sa Rubica samtang duga pa sa diri nga mga balita. Diri man sa aton sa ring pagpakalagad, ang report karon ni Bombo Carla may defensor. Ang inimay kang tanan sa siring report bala nga na kwa naton, no, sa diri makabigikan sa bahin sa mareaksyon, no, sa pila ka mga senador ta. No, sa bahin sa pungsod Pilipinas si Senate President Vicente Tito Soto III, no, sa di makabanan ang nagpahayag ang no vaccination no ride policy isa kasahi isang diskriminasyon. Ang palasyo kuno dapat mangin creative, no, sa diri makabaran. So may reaksyon diri ang mga asosasyon sang taxi operators naton diri sa Negros Occidental o kon tono with regard sini kag of course ini pagpedalo man sa syudad sa Bacolod sa alert level 3,
ang ondok, no, kina-expected na nila makabanan nga posible, no, may mapanibag-o nga mga guidelines sa astos ang kadamuon sa mga pasahero nga nagasakay sa tagsa ka mga public utility jeepneys naton o kung naton nga mga PUJs diri sa may bahin sa syudad sang Bacolod. So, ti sa bahin sa LTFRB, no? Ano ang mga latest ni? May posibilidad bala? Daw nga ibalik naman nato ang aton nga mga barriers sa mga salakyan. Or ti siyempre, no? From 70% balik kita makabaran sa 50% ang maximum asang sining nga mga pasahero. Pero ti sa gihapon may mga obserbasyon kita nga tiway man Japon na ginasunod, no, ang ining 70% kundi ang full capacity man Japon. Wala na barrier ang masalakyan ta, pero kung makitaan nyo subong, no, mga PJs naton puno man niya makabanan sang pasahero. So nawala lang iya sa limitasyon, ano, kag siyempre wala man pagsunod diri makabanan sa mga guidelines. So dapat ang LTFRB amo ni mga strictos ni, no, di ba? O sa ato sa ring Land Transportation Office, LTO, LTFRB, no, ang patuman sa stricto, no, sa diri nga mga rules and regulations sa aton mga pasahero nga mga salakyan. Samtang duga pa sa diri nga babalita, report man karon ni Bombo Rainsel Pama, no, diri makabanan sa ring reklamo sa pagpanghatag sang cash assistance sa manapektuhan sa Bagyo Odette sa Banwa sang San Enrique. So personal gid nga nagpadulong diri sa estasyon sa Bombo Radio ang mga tagreklamo, kaging kuanta man ni reaksyon ang kapitan, no, sa isang nasambit iya nga barangay o sa concert iya nga barangay iya makabag-asang papalabot taman ni no, sa alkalde dira sang Banwa sang San Enrique nga si Mayor Gerson Tobillara. Kung ano ining mga problema nga nagluntad dira, no, so bati plariho man lang guro kamo dira nga na apektuhan sa bagyo. So dapat sa lalaman nyo man no? So mo gining laing ko kaysa kay ti basta kwarta ganito mainit gid, no? Hindi gid mahimo nga wala sa may magreklamo. Kung sa bagay ti kon patas malang nada, no, ang tagtaganay, away man guro sa may magreklamo pero galing basi bala, no? Mo na blang gidadudahan ta kung bingat ti basi may pamulitika man ngagin salot diri. Kay kung mo basi hindi kamo ya supporter ni Mayor da, no, sa Banwa sang San Enrique, no, hindi kamo ya paghatagan sa assistance. Pila diri ang mamaton sang totally damaged, no, nga balay pila ang mamaton sa partial damage nga balay sa paglabay ni Bagyo Odette diri sa Pitsa 16 kag Pitsa 17 sa bulan sang Disyembre. Te kompensaron naton iya makabanan masobra pa gining problema sa mga kauturan naton dito sa pinakasurgid nga porson sa aton sa probinsya, si Palay, no, worst gid sa Kabangkalan, sa Ilog, no, so kanduni hinubaan mas worst iyang ilang tin-experience na dito, no, may nagkalamatay pa gani, no, ang si Palay City mo pinakamadamo nga mga nagkalamatay, no, nga mga pumuluyo naton sa paglaslas ni Bagyo Odette. So ibalonin naton karon iya makabang kapamatian naton niya ang reklamo para papalabuot naman sa mga concern para pathagman kay ti kabalo kita basta magreklamo ang magreklamo ang pumuluyo sa Bombo Radio. Laban-laban why na gina-explikaran dira. Di kamo dira mga barangay officials, mga municipal officials, city officials, kamo na niya mag-speaker sa ila. Kay ti mo ni mga problema pwede naman na maistoryahan ti bagay hindi taman matabog ang mga nagreklamo dire, no, sa aton sa estasyon sa Bombo Radio kay ti kinamatarong man nila. So ang aton dira no, i-confirm na to kung may ara magid, no, sa mga pinilian. Kung may mga pinilian dati mabulayog ang mga opisyal nyo da. Inay ako may pinilian kabay pang hindi ini matabo. 14 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan mga balita nasyonal. Ang no vax no ride policy ang makabarasaling sang DOTR, ang loss of life due to non-vaccination is anti-poor. Kagati of course ang makabarang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas subong adlaw naghampak naman sa kapin sa 34,000 ang kaso. Makabig naman isa ka record high, no, ang kaso sa COVID-19 subong adlaw.
ang Metro Manila, no, nagsuspender sa tanan nga klase, no, sa simana, no, due to surge sang COVID cases. Ang Commission on Higher Education o CONCHED ti may 126 man ka universidad, no, nga ti ara sa academic break subong. Diri man sa aton sa nga pagpalagan. So amaning pila ka may impormasyon nato na, no, diri sa aton sa nga paratuntunan, kag matalakayan ta subong nga gabi. Oy dalipatan ko ang COVID case subong sa ning gabi makabanan, no. Ang syudad sang Bacolod naka-record makabanan sang 79 ka kaso. Samtang 105 naman ang sa probinsya sa Negros Occidental. May pinakamataas sa mga kaso di makabanan, no? Subong sa ning adlaw ang syudad sang Bacolod. Or ang Iloilo City gali. Stand corrected sa bahin sang Western Visayas. Now as far as Region 6 is concerned, may 96 ka kaso ang syudad sang Iloilo. Ti nagalagas man kita makabanan sa syudad sa Iloilo nga ti una gagin paidalom, no, dito sa may bahin sang alert level 3. Samtang makabanan ang no, samtang ang probinsya sang Negros Occidental, no, kag nagapabilin sa alert level 2. Ti ang syudad sa Bacolod ari na kita sa alert level 3. Maning pinakma impormasyon ka mabarita nga ato sa riga pagdiskusyonan diri man sa ato sa riga pangalagad. 15 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7. Diri man sa ato sa riga palatuntunan subong sa sining kamahal makabanan sang kuana, no, sang COVID test naton ang pagpaligan sa RT-PCR test. No, may pila ka mga senador diri nga nagaduso, no, sa pagpamuno sa aton nga Senate President Vicente Tito Soto III, sa Senator Francis Pangilinan, Senator Franklin Drilon, no, nagduso sa di makabay nga dapat atubang or talupang doon masang aton sa di nga gobyerno, no, ining kamahal subong sang pagpaligayon sa bayad sa RT-PCR test. Nga daw hindi naton ma-insindihan, no, ti imagine hindi magdubo sa 5,000 mo, no, ang bayad sang RT-PCR test. So muni subong ginapanawagan taman sa ato sa gobyerno nga hindi taman pagpatamaan, no, ang aton sa mga kauturan, no. So bisan pa nga fully vaccinated na kita, no, so kinanglanon taman Japon nga mag-test to make sure nga di clear kita, no, sa virus, nga clear kita makabanan sa ginatawag nga virus. No, so ti ara pa man gid na sila, no. So kabay pa nga ti ining mga lihok ninyo hindi ning sila nga ti kumo pamulitika lang, no, kung nano. Kay ti diri man ning sa Japon nakasalalay, no, ang ining of course ang ginatawag naton nga bisan pa paano ti hindi matamaan ang aton nga mapumuluyo angot sini diri, no. So muni ka perwisyo subong, no, sang COVID-19 diri sa aton sa baybayin sang syudad sang Bacolod sa bilog nga pungsod Pilipinas. Di masabit ang ginakadlokan gid, no, ang Omicron variant, no, nga konsidente madasig kuno ang paglaton sang sining nasambit nga variant. Pero ti as always, no, kita iya nagasiling, no, ang ti kun ano pa ang klase sa variant basta protektado kita waay gid sang mahimo ang virus sa aton. Sa mapaagi para nga ti maprotektahan ta ang aton sa nga lawas, ti una best, no, magakuan kita dai panigayon makabaran sang ginatawag, no, nga vaccination drive. So inganyohon ta dugang aton sa nga mapumuluyo para sa pagbaton sa bakuna diri karon sa aton sa may bahin sa syudad sang Bacolod. So ang probinsya sa Negros Occidental bisan pa muning kasakoon naton kag sa bahin sa syudad sa Bacolod ti indi kita sa gyapon maguntat sa kampanya naton with regard sa sining nasambit no, nga programa sa aton nga national government. 20 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagmalagad, inabatan aton sa ringa mga headlines sa aton sa ringa pagpanabalik, no, unahon ta ako report ni Bombo Ansindo Surya diri sa aton sa ringa palatuntunan ang executive order nga ginabantayan taman diri sa bay syudad sa Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Pa Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga Sige, pabalik na ni sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Pareho ka pa dyan po nagpamati din sa aton sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre. Opo sa Ilagat, Bombo Ponce Espino. Ang issue bala iya makabanan sa bahin sang sining no box, no ride policy. No? Daw nagtuhaw naman. Dari karon sa aton sa may bahin sa Pungsod, Pilipinas. No? Di Blas ang nagliyad, may ara man na gani nagtuhaw nga no work, no vaccine policy. No?
nga tigin paig diri sa ato sila nga Dole Secretary Silvestre Bilio III, no? Nga hindi ya pwede, no? Nga apply sa aton nga baka author especially subong sa tiyempo sa pandemic. Damo pa kita mga kauturan subong nga danulaan sang obra, no? Damo pa kita mga kauturan mga kabombo nga for 2 years standby na sila. No, kay di resulta sa manegosyo nga nagsalarado, kay ti ano mo, anong income mo, no? Kay tawo ti daluson gani magwa, no? Sa ila say tagsa ka mapuluyan. Ti subong ang gobyerno ta may mga programa like abisang siring ginatawag nga Dole Tupad program, no? Kabisan pa paano ti mabuligan ang mga displaced workers naton. Labi na gid ini mangrarga olobra sa restaurant, no? Damo subong mga restaurant nga nagsalarado mo, no? Ang ilang restaurant, ang negosyo nagsalarado gid halos kalabanan. Kaya mo man ng tsansa sa mga restaurant, especially sa mga malls, nga maka-income sang dako, no? Kay tawo yati ko kaysa kuay man pandemic, kuay COVID. Tawo ya tinira sa mall. Debla, ang tawo nagatinir sa mall, ti kaon-kaon na nagida. O, ka magpabulubugnaw. O. So, ina sang unang masarap, ti, kay imagine, ang isa ka restaurant, nagabisan sa mga food court lang yung gani, no? Maka-income yun sa kapit sa 80,000 sa isa ka adlaw mo. No? Sang una nga ti tawhay-tawhay pa. Way pa nag-abot si COVID rin sa aton. Ti, anay sa pag-COVID, no? Pag-pandemic, daw dira ya makamana nag-amat-amat kanubo nga nubo ang ila nga income. Namuhin tawo, skeletal, no, ang tawo, kag sa sulin na nirado na lang. No? So nabuhinan ang income, naputo ang negosyo, pero ang arkila sa may establishmento, padayon. Imagine mag-arkila ka abida 100,000, mag-arkila ka 50,000, kasakit-sakit tas na. Subong pang naan nga panyimpo. Ha? Tidin mo na kwaon, tetaran mo to nga savings sa kalaubos. So ang tendency, masarado kagid. Sang imo nga negosyo. No? So, ang no vaccine, no work policy, why ato gin paboran, no, sang Dole. Gin gin basura. Sang Dole. So, ang isa karon sa mga concerned naton, ti ining no, ang no vax, no ride policy. No, naton ti mo mga sa utod ta, mga kauturan nato, mga salakyan naton, no? Mga taxi. Oh. Nga ti mangin subject, no? Sa ila iya makabanan nga pagstrikto sa ila si tagsa ka mga tagsa ka mga pasahero. So, siling diri ni Senate President Vicente Tito Soto III, no? Ang no vax, no ride policy, no, isa kasahi iya makabaran sang discriminating, no? Meaning to say balo kita may kasuguan kita dira, no? Kag siyempre sa pagsulundan sa rules, no, sang ang Land Transportation Office, no, kung aton niya makabaran nga LTO, no, ining refusal to convey passengers bla, no, so basi dire ko muna dimigo nga ko sa din balibaran ninyo da, no, ang inyong mga pasahero hindi makasakay sa inyo, kung wala, no, nabakunahan. Di ko ano na lang, himuon na lang, no, sa diba kabaran. So instead ng baldari ni sa Torsuto, iginaduso niya sa gobyerno nga to be more creative in convincing more individuals sa pag-avail sa free vaccination program. No? So, isa kasay isang diskriminasyon. No? Kag siling yati, it would only steer sang resentment among sa mga unvaccinated and the more discouraging or gina-discourage din lugangan tapag discourage sa ila sa pagkuha sang vaccine. No? Ti ano ang rason? Ano bing rason sini kon nga ti ang gobyerno nagaduso sini, no, sang no vaccine, no ride policy, no? Kaya it could be isa sa mga factor dira takaan ang tawo no? Natakaan ang tawo
or natakaan na ang gobyerno, panawagan. Ti bisan sino man lang, matakaan man siya na. Ngati sa panawagan do, may gani, pila man lang ka nahot ang nagasabat. So muna tanap bagit, bisan gani subong to doon apply ta naman na di sa bahin sa surat sa Bacolod, no? Sa mga fast food na ton, try nyo bla sulod. No? Kung hindi ka mo vaccinated, kung fully vaccinated ka, makadainin ka. No? Kung 1 dose ka pa lang, hindi pwede ka dainin. Pero daw lain na diya sa fast food na to sa Bacolod, no? Kaya kung basik malabot maabot man simpo nga kung unvaccinated ka, no? Nang hindi ka nagidya makasulod ay agani. Kaya ginapangitaan na sa vaccination card mo, no? And that's, ang vaccination card, sa kung may mga salakyan ka, makatsansa kapag makadiskwento, no? Kung magpatughong ka, nasa mautod na ton yan may mga salakyan. Sa mga fast food na ton, isa man nakasahida nga, makakuan sila, no? Discount. May mga discount inada nga gina-offer. So, ti dugang pa sini, sa pagpahayag yan ni Senate President Soto, no, nga ti siling niya, birabarahan tanan lang yung kampanya. No? So, ti mo na yung ginengkari sa mga Senator Soto, dati bulig man kamuda kampanya. No? Kay ti daw, sort of, kwa naman yung gani, no? Nang, daw gamiton niya naman para sa iya siling kandidatura. So, makomment-comment sa da. Although nga Senate President pa sa subong. Pero pamangkot, may nahimo na bilang mga senador naton. No? May nahimo na bilang sila sa kampanya sa gobyerno. Kabulig bla kita. Instead nga magbulig kita, basi bulig tumuok. So, munang hindi ta gusto. No? So, parang kung matapos may pandemya, makasiling ka man lang happy ka man, kaya may kontribusyon ka man da. Pero kung mulay lang ang mulay sa gobyernong obra mo, kaya ini public health concern ang issue diri, no? Ti way na pulos. Although ti ko sa legal nga ti sakto ni may punto man siya, no, nga sa sort of discrimination, no, ang ini nga sahi. Pero ti mano ka baby, no? Why ka na last recourse mo na no? At mo na lang para nga ti makabaton ng sila sa libre, no, kabakuna. So ipanawagan ta, libre pa lang inisbong. No, gigaswan ni sa gobyerno kun utangan ta, pila ng utang ta, no? 13 trillion pesos. Ang utang ta, makaapot tas tuhod, no? Balayram ni Japon, utang man ni Japon, sa pungsod Pilipinas. Ti mayo lang siya nagapautang. Kaya ti, nagaganansya lang, no? Nga nagaganansya. Muna na nga aton. So, I hope nga ti, ining statement, no? Ni Senator Vicente Tito Soto III, hindi niya sila nga ti, gamiton niya sa iya sila nga political career. No? Ito balo na magtagpadlagan sa bilang Vice Presidente sa pungsod Pilipinas. No? Kay misinterpret ang karapatan sa tao. Kung hindi gani eleksyon, hindi ka mo sagag komento. Da mo na bala. No? So sa una daw, hipos mo lang gani ka mo da. Hindi na subong, tilang tawan niya bala, kampanya ta sa kampanya ta against sa COVID. No? Ang opposition wise sa gihapon no? They're putting a gap, no, in between sa opposition ka sa administration. Kaya ti, imbis ka magbulig, ti sila mulay. Balaan nyo man ako sinuna. Ti pamangkot, nagkakarapat, pablin sila ibutang sa pwesto, no? O kung hindi. Although, right tama na, kaya ti, parang hindi ba salitanan nga ti, yes sir lang kita, no? So, inapamagi may opposition, may administrasyon, para nga may check and balance nga ginatawag. Kaya kung maghuo na lang kita, karon tibok-tibok kita urot tatanan kung magkalatipasong ta. So, amo na siya na, no? Nga to sa ring buot silingon. Nga ti okay na magkokomento kita sa nidre, pero isito itaman. Nga ini tutuod kampanya ini. Basi kung for the sake lang yan ti nagpadlagan sila mo, no? Sa mga posisyon. So, ang election period nagsugod naman, pero gin-encourage sa mga elected public officials nga magtrabaho anay, no? Kag ang politika is set aside anay. Especially ning mga batasan tablang pagka-crab mentality ta. Nga butungay kita nga butungay, kay di kita gusto, no? Kapag umuwad mga isa ka lugar ti paano abina, no? Sa di makabanan.
paano naton ina maintain no ang ato siring goal no kun nagay kita sang kwandri no binutungay kung sa Tagalog kung sa butong padalom kada way kita luyag sa ibang diri o kung hindi kita gusto nga ang isa ka susunod naton no ang maga-develop o kung maga-umwad. So nato na karon nga makabaran no ang ining no vaccine no ride policy. Iberaksyon diri nga ato sa taxi operators sa Negros Occidental o kon Tono. Desab ka to unang report ni Bombo Dennis Rubica diri man sa ato sa pagpalagad ang ining sabahin sa reaksyon no sang aton nga provincial officials no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod gipedalom na sa alert level 2 kag ang matabo no sa probinsya sa Negros Occidental. Ti way man sa may matabo nga close border no diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So tuloy ang trabaho according sa kay Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz, no, wala kita sang mga pagbago. Bagay ang probinsya sa Negros Occidental, ari Japon niya sa 4-day work week, no? Ti way gini nagbago since nga nag-alert level 2 kita. O now, ang syudad no sa Bacolod balik naman kita sa alert level 3. So, ga-expect talaga pa alert level 2 mabalik na sa normal na opisina. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Pero makabanan sa probinsya sa Negros Occidental, alert level 3 ng syudad sa Bacolod sa Japon, no? 4-day work week man ni Japon ang matabo. Sa aton sari nga makuta at the same time sa aton sari nga mga kabombo. May reaksyon diri si Atty. Fernando Diaz sa aton sari nga provincial administrator, no? Sa probinsya sa Negros Occidental. With regard sa sining pagpedalom no sa alert level 3 sang syudad sa Bacolod. Inibase pa sa announcement sang NIATF. Sak naton si Bombo Dennis Rubica sa piya kalinya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Mambo Pons, hindi magpagayon sa anuman nga mga restriction no ang aton sining provincial government despite nga sumugod karon past 12 midnight mapaidalom na sa alert level 3 ang syudad sa Bacolod, Mambo Pons no kay nabalan dati ang Bacolod ari man din sa within the province of Negros Occidental no. Do mabulubod light magrubumpos nga kon taga Bacolod ka kadto ka sa guwa sa Bacolod sa part ng probinsya ma-RT-PCR test ka pa mabla bumupos nga mga senaryo kay based sa EO nga ginpagawa ni Governor Lacson ang tanan nga mga padulong sa probinsya sa Negros Occidental gikan sa mga lugar sa idalom sa alert level 3 dapat magpa-RT-PCR test gid, mag-present sa negative RT-PCR test result na before nga makasulod diri sa probinsya. O galing kay sa sining kaso mo po sining kuang Bacolod, ari na malang within the geographical territory no sa probinsya sa Negros Occidental. So musin ko to kasi kwawi nga kung naling ka sa taga Bacolod ka gobra ka sa Talisay paglabot sa boundaries sa Talisay kay Parche Negros ma-present kay mo si RT-PCR test negative result mo no bla daw ka inappropriate naman Bombo Pons no so again pasiguro kay na ni provincial administrator no Atty. Fernando Diaz nga okay lang na ya bisan alert level 3 ang Bacolod ang province of Negros Occidental nagpabilin sa alert level number 2 despite sining iyo ni Governor Lacson hindi man niya magpatuman sa ugot gid niya ma-shores ang aton nga probinsya. Mupos kiti kung sundon mo lang basing ko mag traffic na mula like sa niligad daw nag general community quarantine kita kundi sa border naton di halin sa Guwa sa Bacolod tripling traffic kahit magsulod ka grabe ang bantayanay no present ka sa mga ID nga necessary
antes kaya makasulod sa Bacolod, daw mo gitong nakasing huol sa aton sining nga mga kauturan. So no kay Provincial Administrator Attorney Diaz nga sige okay ang importante ikuan tanay no ang i-restrict mong po siyempre ang pag lagaw-lagaw no pagkadto kadto sa mga madamo nga populated abi nga mga area public places no mo na lang likawan ta na kay ti di mawalaan no nga sa ti komodod sa Bacolod alert level 3 ang probinsya ti kadadlaw nagadugang man ang kaso nagasaka man ang kaso sa COVID-19 puti still no as of kaina mga what pa man gani kalabot mong post 20 nga mga individual nga ara sa ospital pagkaminti sa aton COVID hospital sa may Cadiz District Hospital kamaning subong ang designated nga COVID hospital sa probinsya ang Cadiz District Hospital despite sing pagsaka sang kaso jutal lang niya ang ara sa ospital kag ginalaman na sa ospital pero mild and moderate na nila symptoms bumupons. Kag may iba niya guro nga nagpositive buwan na lang gid nagpa-ospital kay pwede naman niya maka-isolate sa balay nila. Yes, bumupons no kung do qualified ka naman lang yang qualified ang mo being balay nga pwede ka isolate. Dak naman lang. Ya kag tinatawag bumupons ini mga positive cases sa aton nga probinsya siling naton. Majority na diriya asymptomatic mo. Kag wala gid bla makita ka lingkati ini sila nangin contact tracing iban sila din siya to sa damlag pa nga nagpaidalom sa mga rapid testing no nga nakita nag-reactive kagin swab nag-positive bumupons no amo nang mga kaso diriya sa probinsya sa Negros Occidental bumupons puta mo lagi po no bisan white restriction despite ang alert level sa Bacolod halong nga gyapon kita no kay sambal pagani ginan ni Attorney Diaz ngati kon ano ang mangin senaryo sa sunod sa Bacolod hindi man malayo nga basi kon matabo man sa probinsya kung kasaka ang kaso sa Bacolod basi magsaka man nagasaka man ang kaso sa probinsya kay kadamo manupon sa nag-star sa Bacolod nga diri nagatrabaho sa Bacolod papuli nila tiguas nila sa Bacolod Mara man nga taga Bacolod kati nagatrabaho iya sa agwa man sa Bacolod paggabi puli naman sa Bacolod mo vice versa na consider Attorney Diaz pagani nga daw personal mag-asawang Bacolod nagahulid lang si isa ka katribla nga tikilan daw kabudlay naman nga implement pata i-restrict pa iyang mga pumuluyo nga sa Bacolod kung magkadto sa mga banwa kay syudad na sa aton sining probinsya. Kay kaklaro man na bumodinis nga sa aton niya nga sa EO ni Mayor Bing no ang maghalin niya sa alert level 3 no amo nang percentage sang negative RT PCR test result in 72 hours. Ti Negros isam lang na Bacolod bisay sa Negros sa alert level 2 man kag isam lang kita ya kalugar di. Correct. Amo nang argumento man abi ni third nga ti isam lang tak lugar. Ang Bacolod is within the province of Negros Occidental man. Ang batayan lang ang halin sa gwa sa atong probinsya. Nga nagasulod mo dati mo nang logistic to katay kiti. May negative RT-PCR test kita nay. Nakakasing ko da mablaw po sa kapamangkot kiti paano kung Bacolod alert level 2 level 3 na ang probinsya is alert level number 2 tinong magwa sa mga pumuluyo ang alin sa Bacolod magkadto sa Talisay magkadto sa Murcia magkadto sa Bago pagwa sa Bacolod iba si kung mag-restriction bla kag mabulod dayon mga taga Bacolod ti amo ni ang pasiguro kay na sa atong probinsya wala iya sang mga rugot nga restriction no despite nga sinaton ang Bacolod mapaidalom na sa COVID alert level number 3 kamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Although it will start on the 14th pa though in practical magsagay kita border control even during that time na nagalain-lain naton gani nga quarantine classification
okay man lang, no? So that ang movement from within Negros Occidental is still ng smooth kang wala sang damo nga problema. Ang concept kita ni naton is a bubble. Our borders, our ports, our airports, amo ginataning banantayan, no? But ang port diri sa Bacolod, wala man may nagbantay, no? Sulod man lang ang tao. And of course, naglakta na din sa sulod sa Bacolod. Kung maglain ng Bacolod, gaawas na damo. Okay? So, sinong nag-test sa aton nga mga infected nga mga kauturan? It's the Teresita lang doon ni molecular lab. That has always been the case, no? And we will do it also, and we will keep on doing it, no? That is a mandate of Governor Bong Lacson to protect all Negrenses, even from the alert level 3 status ni Bacolod City, which we know na damo na yung nagka-hospital sa kung critical man diri, and nagalakta. And why may obra? Because we are like husband and wife, no, in one bed. So what happens to Bacolod happens to the rest of Negros Occidental. The only thing that the province can do is to diligently conduct testing para hindi na maglakta sa rest of Negros Occidental. So far, wala pa ta, no, from the Genome Center any advice na may Omicron case sa Negros Occidental. So we can still say Omicron-free ang Negros as of today. Bumupon sa moto ang pahayag no ni Provincial Administrator Attorney Franto Diaz. No, so far, ti wa passing confirm yang kaso diri sa Omicron variant sa probinsya. So padayon non talanis tuhon talang ya, no? Bagay ining 72 hours nga negative RT-PCR test result, dako na ni nga bagay mo. Bomo dinhi sa mapunggan tang Omicron variant nga maglabot ni. Correct. Sakto na bumupons. As mentioned, laki na ni Atty. Diaz nga support to tani nabantayan to kay duduman before ta nag-implement sa required sa negative RT-PCR test result. Ang probinsya sugod sa January 7 rapid testing niya sa mga nagasulod diri sa ato na probinsya. Hindi lang to sa airport mumpos mo kay may mga pasahero man sa barko galing sa Metro Manila doon ka sa Bredco Port nga ginswabya ginipidalom niya sa rapid test sa probinsya kay man ara gani nga man nagreactive ya mo nga mo to na sulit na yon nadala sila sa mga quarantine facilities kag ipidalom sa swabbing, so at least natap na bala na detect nga carrier sila, at least na isolate sila sa temprano pa. Maniguro ang isa rason nga do hindi na to sila gani nakabalik na to guro, no? Ang iban bumpos nga nag-positive kundi nag-reactive sila sa rapid testing. Gin ko pagka next dito gin RT-PCR test sila to. Amo to nga may manag-positive sila. Nga na-confirm gid nga positive case positive sila carrier sa coronavirus. Nga ara sila gyapon nagapabilin sa quarantine facilities ng aton nga probinsya. Bumpos ang negative pero reactive sila daging pabilin siya po the last 5 days quarantine sila depende sila condition kag pwede naman sila release kay sila dito bumpos sa mga gipedalom to sa rapid testing kuti daw mga 80% gito sila nagreactive sa kadamuon sa mga pasahero sa eroplano, pasahero sa barko nga nagsulod diri sa Negros before sa January 9. Ang mga 80% kito sila ang nag-reactive mo. Kag damo-damo man to sila nag-positive sa RT-PCR test. Nga mo na yang sa naton kay kun pupos gin-implement lang diretso ang negative RT-PCR test result sa January 9. Wala tabi nag-rapid test before, 2 days before January 9. Tining man nag-reactive ka nag-positive sa RT-PCR test. Isipab la pila sila nagpilog kung nagpululi na to sa banwa kay sudad damo na gid na latnan man nila eti asymptomatic mas mo dalang na detect nga carrier sila bangod nag-reactive
sa RT-PCR sa rapid test kag mag-positive gidya sa RT-PCR test. So itong rapid test ng probinsya, isa gid ito kadako nga effective nga measures man na ginpatuman sa atong probinsya nga na-detect ini mga asymptomatic pro-carrier sa coronavirus nga nagsulod diri sa probinsya after nga naglala ang kaso dito sa National Capital Region. Bumupon. So far sa mga nagsulod diri kung nagpalastive ng iban ti local cases na kay ti subong hindi ka naman diya kasulod sa Negros kung nalain ka sa lugar nga alert level 3 kung wala ka sang may presentar nga negative RT-PCR test result before ka mag-board sa aeroplano bumupons. So muna no at least nakapugong-pugong atong rapid test nga ginkadak sa mga negosyanon iyang nagasulod diri sa aton sininga probinsya. So muna wise ang restriction niya despite nga alert level 3 na ang Bacolod City sumugod buwas. Yes. Speaking sang flights ng namba mo, may limitation kita sa flight sa subong to? Correct, starting sa January 9, isa na lang one flight every airline ang ginapanagutan diri sa probinsya halin sa Metro Manila. Busin leon kung karga mo pasahero, like sa example Philippine Airlines, so isa lang na iya ka flight ang ginapasugtan ko sa probinsya nga magsulod diri sa aton probinsya kada adlaw. Ang Cebu Pacific sa man ka flight, ang other airlines sama naka-flight, no? Kung pwede sila kadugang po sa aplikasyon sa Liga na 3 days, pwede sila kadugang flight pero cargo na lang. Wala sila pasahero. Kung halin sila sa Metro Manila. Kung outbound, halin dira sa Negros, pwede man sila magka-2-3 ka flight. Pero kung halin sa Gua, inbound, halin sa Metro Manila, isa lang gid tagsak adlaw bumupuan. So tanan na nagasakay siling ko, pasulod diri sa Negros, clear din na sila. Kaya before sila siling ko nag-on board, before sila tagaan niya sa ticket sa airline company, nakapresenta na sila sa sila negative RT-PCR test result as part sang required nga espas sa aton sininga probinsya. So mga uton naton maguri kung may nagalabot diri from Metro Manila or sa mga lugar nga ara sa alert level 3 kay singko ini mga pasahero niya negative na sila, cleared na sila before pa man sila nag-on board sa mga aeroplano, Bambo Pons. Okay. Sa mga update naton nga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Diman sa ato sa rin nga para tuntunan. No? So, tiyan mo na siya. Why man Japon sa pabago. Anyway, why man tagagwa diya. No? Negros Occidental, Bacolod, isa malang. And tiyan capital city sa Negros Occidental, Bacolod City. No? So, most of the centers ng negosyo, no, dari sa aton sa Sudad Gid. Bisan nga taga-probinsya ka, makadto ka din sa Bacolod para nga magtrabaho, no, dari ka gid. Bisan taga-probinsya ka, makadto ka din sa Bacolod, tagiya ka sa mga stalls diri, sa mga malls, sa mga tanan, no, all kinds of business. Makadto kag masulod ka gid diri sa Sudad sa Bacolod, no? So sang una gin-require naton makabanan nga ang mga persona, no, mga individual nga hindi man sila nga residente sa Bacolod but makadto diri may mga transactions, no, nga magahalin dito sa bahin sang area, no, sa di makabanan sa alert level 3. So required gid sila nga magpakita, no, sang no, sang 72 hours negative RT-PCR test result. Required gid. Here comes Bacolod City, ginpedalo mo na sa alert level 3. No? So, tiyan mo na siyang aton nga mga basihan man. So, ang probinsya sa Negros Occidental kay kumuti taga-probinsya, taga-sudad sa Bacolod, no? Hindi magidya siling malayo sa aton kag daw kuwan kita, no? Daw naga stricto gid. Wala sang border control
nga matabo. So meaning as is lang tadiya, no? As is lang kita sa mga giho man naton diri sa may syudad isang Bacolod. Why kita sang kunano nga mapagbago. Di mayo man na, no? At least ginsabat ang panawagan tabla nga ti mag-isa kita, no? Di kita iya di kita iya paregan sang sining nasambit iya makabanan nga mga kwan ba pagbutang ta sang pamulitika o nga butangan talamod pamulitika. So ginapakibato ta subong iya ang COVID pang ginaaway ta, no? So dapat og yunan ini kay hindi ni matapna as long nga ti daw ido kita kagkuring. Dibla? So 54 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa palatuntunan. So sa nasiling ko na, no, since nga nagsaka man ang makaso naton sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod, no, ang mga nagkala-infect nga mga fully vaccinated, so nagtaas magid naton ang kaso pero di mga fully vaccinated na ang nagkala-infect. So amo ning result, no, sa vaccination. Males ang pasyente sa ospital, no, kita nyo pila lang to sa Cadiz to 12 lang gani, no. So the rest ti mga normal cases ina, no, mga medical cases magluwas sa COVID, no. So mga fully vaccinated na and ti medyo syempre luwas na sila no, sa kadalagman, no, hindi na siling yang ti mangin severe pa ang kwan sa imo, no, ang igo sa imo, no. So mayugid ang resulta sa vaccination, jutay ang mga pasyente sa ospital, way ka ginutok, way kita kadlukan nga ti ginutok mag-alalawas ato sa ring mga pasyente. Kay because this is the result, no, sang sa ring vaccination kay ginahimo ta kag ang siyempre ti kita diri sa part sa 40 states sa media, no, ang pag-encourage naton sa aton sa ring mga kauturan nga magbato na sa libre nga bakuna kay mabot simpo ti basi ibaligya or baklon yun ang bakuna, no, ti dugang palamungol. So ti isa sa mga point out gid naton, no, nga ti avail ta ang oportunidad nga libre. Sige, kanto ta report ni Bombo Carla may defensor kay na nakuhaan ta reaksyon diri ang ONDOC, no, with regards sang sining kuan bala, no vax no ride policy, no, sa Department of Transportation, no, kon sang DO o kon sang DOT, no. So ang NCR dito ara sa alert level 3 kita din nag-alert level 3 naman kita, no. So may department order ng pagwa diri si Secretary Arthur Togade sang DOT, Executive Order number 2022-001, no, sa pagpahanugot sini sa public transportation access sa fully vaccinated individuals gid lamang, no. So ni isa sa mga PUJ ini, pero i-check naton sa mga kuan naman sa mga taxi naman, kung anong ilang reaksyon diri kag at the same time, no, ang pahayag ban sang ONDOC with regards sa sining pagbalik, no, sa alert level 3 to Peprado no sila. Tibot sa linggo gina-expectan naman ni guro sang ONDOC ay, no, ang ining pagpadalom sa alert level 3 kag posible nga maapektuhan man sila diri, no, mga pagbag-o sang measures, no, or guidelines, no, mo ning ginabatayan ta pakron ang EO ni Mayor Evilio Bing Nardia nga ipagwa sa subong iya nga gabi. So from 70% basi ma 50% na lang ini ang capacity sa mga pasahero, no, nga magasakay sa mga PUJs, no. Duha ka mga punto kag isyu nga to sa ring talakayon subong ay bapon sa kay Bombo Carla may defensor. Sa report Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Pons, no? So, ginabot ini nga to nakatapos ang udok, Bombo Pons, no? So, preparado na ini sila kung ano ang maging direktiba, no? Gikan sa national, kagikan na dali sa LGU, sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons, kung ano ang pagsulundan, no? Sa maabot ako na kung yara na sa alert level 3 ang Bacolod City, Bombo Pons. So, pagkasundon inila, bangod nga tiya mo man ang naagyan natin before, Bombo Pons, no? Sa kung yara sa 50% o kung 70% ang mga pasahero, Bombo Pons, no? O kung ang mga pasahero nga magasakay sa mga PUJ diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Pons. Susunod kaya General Diego Malakad, wala pa ini sinagin sa subong direktiba, Bombo Pons. Nagkapadulong man diri kagahapon ang
LTFRB, katapos ng LTFRB, babapon, mera ini sila pagpulong kagabi, o galing kitungod nga, wala babapon na diskusyonan o kung nahambit ng LTFRB nga ang regarding sa capacity na sa no vax, no ride, kag mga protocol babapon, so wala ini nahambit no sa ila sini nga meeting kagabi babapon, so doon ihit man ang ulo sini sa mga presidente o kung na mga katapo man sa association, no, Japan Association dari sa syudad sa Bacolod, bangod nga wala ini nahatagan gid bombopon, so kung ano ang ila sini nga pagahimuon bombopon kung alert level 3 na ang syudad sa Bacolod bombopon, so ang ila sini nga concerns wala gid na tumod gid bombopon, no, so ini babapon so naman ang mga direktiba ila ini nga pagasundon, so kagapon may meeting galing gid mga politika politics Carla? ano ang ginistoryan niya sa Oh, babapon. lo just bigamay kado ka kwansang sulod mo din, no? So kung naga-mobile ka mo, steady lang anay be. So sino nagkadto di ka gabi? Ang secretary sang LTO? Iya sa babapon, so ari diri kagabi no ang officials no sang LTFRB babapon. LTFRB. Yes, Si Kwan LTFRB. hindi ka LTO, si Delgra? Aday ka lang kita babapon so na Oo. ano na mga names babapon, pero ang katapos sang LTFRB ang nagpadulong diri kagabi babapon, Oo. so Si LTFRB Chairman Martin Delgra. babapon. LTFRB Chairman Martin Delgra. Yes, babapon sa katapos sang LTFRB babapon, so wala na ko na ako ang pangalan, pero amo na ini sila ang nagpadulong diri kagabi babapon, so mula na galing wala na diskusyonan ang ila sini nga direktiba ko ng ila sini nga pagahimuon sa maabot o kung alert level 3 na ang syudad sa Bacolod babapon. Okay. Dismaya naman ang undok Amo gani babapon, si magapatigayon nini sila sa meeting bus nga adlaw para maistoryahan man kung anong ila sini nga pagahimuon, no, kung ati na-mentionar diri ni Sir Diego Malacad, no, General Secretary sa Undok, na igabalik ang mga barrier babapon, no. So ready naman ini sila kung ibalik man gid ang barrier, kung mag-less man ang pasahero sa salakyan, okay, 50% di ang pasahero sa salakyan. So ready naman ini sila kay tinaagyan naman ini before babapon. Kag regarding naman sa plete, so wala ini sila nagpasaka sang plete babapon, no, kag wala man ini sila yan nag-suggest, no, nga kung pasakaan kung pasakaan ang ila sini nga plete. So kung ano lang dira babapon, 10 pesos sa gihapon ang ila sini nga ginasukot diri within diri sa syudad sang Bacolod babapon. Okay, sige. Anyway, sa kwan nila sa ilang tawag sila capacity sa pasahero, pila paning ginasunod nila subong 70% pa? Supposedly dapat 70% babapon, no? So may Oo. matiplatan man kita diri nga mga salakyan nga nag-observe man sa 70%. Pero kalabanan gid babapon 200% gid, no? Ang sakay sang mga wala na salakyan. barrier ang mga salakyan subong? Yes, So, babapon. wala na barrier. Sang unang may barrier daw dikit-dikit man Japon na may barrier do nagsubra na gid. Amo gani babapon, no? Sobra-sobra na gid ang Ti mga amo ni ka nagsasakay. kwan subong, amo ni ka pigado subong, no? Bombo Carla bagay ti ko sabi marason man mga drivers ta. Di basta may mga face mask ng mga kono, may nasang problema. Ti ko lagson ta gini ka sundon tani. Ang iyasang ina ATF ni nga daw ay manipulos ni makahatag isa ka litse nga bugas ang ina ATF sa aton kun wa ita kanunaw. Amo pa nagay ng isa nila ka rason babapon, no? Tayso naman kay Sir Diego Malacad, basta may nagat man sa ila sang pangbugas-bugas, pangsudaan babapon, si okay man lang ini sa ila kung tani babapon. So galing kay tay syempre apektado gid sila ya babapon, no? Kay sang nagsugod ang pandemic do ang aton sini nga mga PJ amo gid ang naapektuhan bangod nga naguntat gid ini biyahe last sa 2020. Babapon May duha gid to kasi mana ganing ECQ ay gid biyahe. Yes, amo gid gani do dito gid ini sila nagabot ang natamaan. bulig sang gobyerno, patay ng kabayo.
Amo gani bumbopons no, nagapangita pagin sa giban nga palangitan-an ang mga drivers abangod nga ang ila sining paggabiyahe do hindi gid makabakal sang isa ka kilo nga bugas bumbopons ang iban nga daan nagapang-arkila lang sang salakyan bumbopons. So madamo gid sa mga drivers, jeepney drivers ang naapektuhan sugod sang pandemya sa subong no sang nagsaka pagid ang presyo sang gatong bumbopons. Bauti arena, no? Muna siling tablas ang ligan, perting reacta pagkalabot sa 61, sa 62, subong libot kabala kay may tag 63 na gani kada litro ang presyo sang gasolina. Amo kay ganhi among bumbopons. So grabe gid no ang presyo sang gasolina, wala naganubo na 50. Nagasige lang taas so nagani nga sunod man kay Sir Diego Malacad na ang pagsaka sa gasolina urada bisan gabi pasaka bumbopons. Pero ang plite mahulat pa sang pila ka bulan and maaprobahan bumbopons. So bumbopons pamatian dala nato no ang pahayagi kan kay General Secretary Diego Malacad. Kagapon, Nolisdan, chairman sang LTFRB, gino ang hari kagapon sa Makulod, upod sa kay Regional Director sang LTFRB, si Richard Osminya, no, sa dialogue dito sa Ingisi. Wala sang may ginambit ang LTFRB regarding sa capacity, no vaccine, no ride, mga proper protocol. Ang discuss dito sa LTFRB national kag regional daw more on politics man to. So, wala kami sa may ginlauman na nag-init ang ulo na mo gada mo to na ginamo dito sa lobby ng NDC. Kaya ang aton na ginahulat, ang information dissemination bala from central office nga gusto binagi tanin na sa inyo sa broadcast and maagi na sa local IETF abi. But then wala gani dito mag-attend gabi si Vice Mayor nga siya ang chair ng IETF Bacolod. So daw nag-init ang ulo sa mga ng mambal natin. So far wala pa kami sang may nabaton nga order. Amula na ang nabatian namon dagapon politika offer sa mga politiko international. Okay. So wala pa sir kamo sir ka meeting regarding kung ano ang paghahimuon kung mag-alert level 3 na ang syudad sang Bacolod? Wala pa. Kay kami nakamiting na kami sa transport. Either good man kay ang implementation sa Metro Manila. More on kuan man lang na siya ang 7 to 100 na mula nga again may nasa nila isa. Ang face shield man lang ang gindula da. Yes, sir. So mga alcohol, ready na mating, face mask, ano pa na ng pinalano nimo, distancing, ibalik ang barya. So ready na kami, pero ang among ginaulit, ang official gidyang statement sang LTFRB, kay ang LGU, daw hesitate man sila magpagwa sang ilagi na balang resolution kay supposed to be gani si Mayor mapagwa na tani executive order ginaulat man na namon nga ma-post sa media masunod lang tayo kung ano pero ang amon lang da reaksyon nga makailinit kay hindi amo na dapat ang solusyon natin mo sa problema bala subong, particular nga ang Negros na igo kita sang audit. Like for example, karon mga pasahero naton from south. So kung hindi na sila pagpasakyon kaya wala sila mabaksin, paano na nila lakton ang from Sumag to Regional Hospital or Sumag to Kapitolyo? So anti-people kag may discrimination. Ila binagid nga wala nagaisa ang Bacolod kag ang province ambot ano ni silang mga nationality ang duwa ka politiko sa Bacolod kag sang probinsya wala sila naga-leveling up bala kung anong pwede nga i-prevent naton sa COVID kag sa iban pagid nga pwede mo naton. So well ang decision sina national kay include nila ang pila pa gani ka provinces sa Panay. Ma-abide kita no pero nga amon da reaksyon namon makailinit kay gidamgo lang niya ang mga kwan mo mga ara sa itit kambal nila nagligad nga kung mabaksinize ka na wala na problema subong niya hinahanglan after sa vaccination may mga booster piliton ka nga magpa-booster
So after sina may harap pa booster 2 and may mga pag-insindi kani namon do may idugang pag sila after sina kay may gina-offer naman ang isa ka pungso dito nga kuha na lang inang daw microchip na lang ibutang sa abaga or sikos ang tao para ma-prevent naglain-lain ng mga masakit. So, ningas kugo na siya. Hindi siya solusyon. Kaya ang solusyon sa Tani, mapungko kita sa isa ka proper binyo bala, araman ng mga proper ng mga personality, including ng taga-Bombo Radio, para po kita mag-disseminate sa atong mga pasahero na hindi na mag-away balang driver kag pasahero. Kahit tapos ni may third party mo, paawayan mong pasahero kag driver, ang gobyerno niya wala participation na supposed to be ilan niya trabaho bilang gobyerno. Ano naman diri sir ang iyong sini-expectation? Well, magluwas nga, ibalik nila ang barrier, ibalik man nilang social distancing. So, wala gi kami problema, no? As long mabuhi lang ta. Wala lang ta bala intuanay para sa natabo kagabi. Nga inintuanay, gito ya kag posible may meeting kami sa kadako nga meeting buwas. Ma-unify ang stone, ang tibakda, kag ang undok. Kaya kalapagod ni nato ng gobyerno, kaya daw ginahimo ta nila nga formula sa chess. Nga sinayang gaban din nilagon nga mga dalagko, aksesory na lang ta sa ilang nga mga gimmick and programa nga hindi man siya santo sa sitwasyon subong ilabi na nga tibag o lang taka-recover sa bagyo, dugangan naman nila sa mga level 2, level 3. Ang amon tanay wala credible kag responsable nga mga programa na maging kabahin ang stakeholder including na kamo sa broadcast. O sa isa ka proper binyo, like for example, ma-meeting kita ara ng Bombo Radio, mamati. Kundi kamo mismo pag broadcast nyo na, hindi na ta kinahanglan magbaligyan yung speaker. Kay mostly subong ara man nga monitor sa radyo na magani ga bakal yung speaker, iban ganito nagigilantaw TV. Kaya ara na subong sa broadcast kag sa mass media na lang galantaw tao. So, pinag-intindihan sa mga politiko tayo, matutuwa ba nga sitwasyon naton? And ang immediate nga solusyon, ara sa meeting mo, kay may meeting of mind, may mga suggestion ha, tapos pa natin ma-disseminate kung arang broadcast. Sir, regarding naman sa pagsaka naman sa krudo kang gasolina, sir, ano diri ang imo sinireaksyon? Kamusta ang plitihanay sa subong? Well, sa plitihan, hindi naman taka-demand mo kay kung mag-demand ka subong pliti. Igalabot na siya, miss, tag 3 to 6 months madesisyonan. Pero kung pasaka sa krudo, bisan tungang gabi, pwede na i-implement. Kaya mo na kayo hotel sa gobyerno nato. No? That's why wala na kami ka-illusion na masolve mi sa Duterte nga administration. Kaya papugi lang nga siya kag pambuli. That's why hindi nila kami mabasa kung nga grabe nga among kritisismo sa administrasyon. Kaya mambuli ka bala, including ng media, gani ginabuli niya. Ang isa kadako nga television network, ginbuli niya. Ang isa ka print, ginbuli niya. How much more kami nga wala kami mga iniskilahan. That's why wala taga-ilusyon. No? And wala na nga kami demand nga magpasaka, pliti. Ang matabo lang na, naulat kita kung ano ang grasya sang pumuluyo nga ginatag sa amon kay Muslim, nagadunit pa man bugas, nagatag pa man noodles. So kung may mga buhay nga balonggay kag kapayas, makapangayo-tayo pa man kami. Ang isa lang galing hindi natin maintindihan, ano ang responsibilidad sa gobyerno. Yes, sir. So pila yung subong sir ang ginapatuman yung sir nga plite? Bisan diri lang kanay sir sa within Bacolod City? Ara kita sa actually tani supposed to be ang LTFRB first 4 to first 5 kilometers supposed to be 11 pesos na. Ang succeeding maad kita tag 250 galing kit ilang tatigado nga nang pasahero. Automatically ginasukot na lang natin pulo no kay para wala na kita sinsiliwan, wala na gamo. Mas mayo pa maperdi ang driver, hindi lang maperdi ang aton ng mga stakeholder labi ng pumuluyo. Dira man kita nagasandig basta wala lang into anay no para sa natabok gabi nga ininto anay to ya dason inang wala bala sang proper nga information nga amo na ma-meeting kita gali ka into on lang sorry pakita sa krimen nga mo nila. That's why ma-meeting kami buwas kag i-issue na sa press release para ma-expose ng kagarukan dira sa NGC. Wala na klarohon tagi na miss nga wala gitanay kay man kay kabalo kitang pumuluyo sa subong kapoy man ni kagutom mo. So confession mo pagid sila sa pritian imbes nga pito ka business na siya magpa-downtown himuon niya na 3 tub 4. So wala masolve ang problema mo. Nagamay pa mo income nakakit ka pa sa kasubong mga pigado. Pero una siguro no sa akong mga katapuan sa undok labi na gid sa mga kalyado namon sa stone kag sa tibakda nang mangin kuan lang ta mangin responsable lang ta sa aton nga pagbiyahe even do nga hindi kita mabuhi sa amo na nga income pro sa short tinguan ta gid ni after sa election basi may pagbago-bago na ni in sa aton mga pinalangga nga mga pasahero galungan man kami sa inyo
Ang may ara lang niya sobra-sobra. Kaya kanamo sa nag-atag wala plite nga, imbis na pulo ang plitihan, kasi agad the whole na 20. Wala naman nag-atag sinsilyo, hindi na nila pagkaon ng sinsilyo. And salamat plite nyo tuwing sindi, sabay nga magapabilin, kami nga magaservisyo sa inyo. And kung may kasaypanan kami, itawin nila Bombo Radio. Kaya natawag na ng Bombo Radio sa akon, i-criticize namon kaugalingon, kantadlongon namon ang among biyahe, as long nga maservisyohan kamo sa may. So dismayado siya una no sa Yes, pag-abot oo. diri sa Region Director sa LTFRB Richard Usmeña kag ang chairman gid nga si Martin Delgra III no Momo Carla. Amo gani ang mamapons no kati wala na talakay no ang ila sining concerns gid ko tani ako na ginahagop kung gusto gid nila mabatian mamapons Daw ng na- mga direktiba. Nahamuot ko to ba Sir Diego siya sige lang daw may pangiuan pa man kami ni sang balunggay kag lugbatis tupad balay namon na. Amo gid gani mamapons no tido ka positibo lang gid sa Oo. gihapon na mamapons no bisan pa nga amo ning kakatabo nga dumabudayan gid ni sila sa ila sini nga pagbiyahe Pero mamapons. muning nami subong kay ti kaong kalaswa subong ay kontra ya. Habugid sakto gina mamapons Swagang mayo utan. ini sa aton lawas. Sa gayta kalagas sa isang baboy na kag mga manok da nga makahatag ng blatian sa ato na. Abugid sakto ginaabong popons no. So mas mayo na lang gid nga magkaon kita sa nga utan na popons. Oo, okay. Sige, anyway, ti mo na, no? Barrier, going back Bumukar, no? Barrier, ang, ano pa gina, facial, basi balik naman eh. Amo gani abong popons So, no. So Ready naman sila. Ready naman ini sila no. So siguro bombopon sa butang ko mabalik ining face shield pero Oo. ang kinasigurado gid nila ang face mask no. Ang alcohol ang importante gid nga magsulod gid sa minimum health protocol bombopon. Okay. Yes, Pambapon. So, idugang na lang ini nato, no, ang naging reaction man sa katapusang tono, Pambapon, regarding ni bala sa no vax, no ride. Supposedly, ini, wala pa ni na-implementar dari sa syudad sa Bacolod, Pambapon. So, Pero ini ang tono, mga taxi naman niya, kay na to Yes. PUG to yan, no? yes, taxi naman Okay, ini. no? Kay nasaga na tono. kwanto, PUG. Yes, POJ man to kagaina, no, Pambapon, katapo man sa undok. So, sa subong naman, Pambapon, gilabot naton ang tono, Pambapon, so kon ang association sa taxi. So, sunod diri kay Sir, ako na presidente sang tono, Pambapon, sa si Mario Eusebio. So, sunod sa iya, may arasang positive kag negative ang epekto sini sang no vax, no ride, Pambapon. In case nga ipa-implementar diri sa syudad sang Bacolod. So, ang positive lang diri is hindi lapta o kung hindi maglapta ang COVID-19 abang bapon. So at least bisan na matapikan ikaw, ang imo sining lawas abang bapon is preparado manggod nga mayara ikaw vaccine kontra COVID-19. So kung hindi naman niya bambapon pag pasakyon ini nga mga kung ang negative naman diri sa bambapon, si makalulukoy man ang iban diri nga may desisyon bala bambapon nga hindi magpabakuna kay syempre ginarespeto man ang ila sini nga desisyon, makalulukoy man ini sila bangon nga wala ini sila sa nga masakyan bambapon. Kaya ang suggestion diri ni Sir Mario Eusebio, if in case nga mapatuman ini dapat tanan nga transportation bambapon, mapataxi, tricycle, sikad, salakya akong jeep babapons dapat ipatuman gid para fair kanan kay what if mi babapons nga ang jeep lang kag ang taxi lang ang gina-implementahan sini nga no vax no ride si ang paniguradong iban diri babapons masakay sa sikad o kun sa tricycle no. So basi mawadan man ini sila sa pasahero babapons. Mula na ang question no suggestion ni Sir Mario Eusebio regarding sa kung mapa-implementar ang no vax no ride popopon. So amo na lang yun. Sa mga utod tang hindi kita magpabakuna, ginarespeto na to na, no? Pero provided halong makamui kay tito kalaway na bala nga hindi ka na gani vaccinated tapos way ka pa yaga face mask, no? Yes, sakto ginaabong mapon no. So kung susubong hindi pa gid ni sila gusto gid na magpabakuna, halong man sila kag magsunod man ini sila sa minimum health protocol nga ginapatuman sang LGU sa syudad sang Bacolod, hindi lang sa Bacolod, amo man sa Negros Occidental Bambapon. Okay. So Bambapon, pamatian nato ng pahayag gikan sa presidente sang tono Mario Eusebio. Actually, wala pa man gid na implement na no vaccine no ride. Una-una,
tikon mag no vaccine right may iba na naman ang pasahero naton sina no ang iban nga damo gid ang iban nga wala pa nagpa-vaccine nga 30 months ng pasahero sa taxi. Pero kung tanaw naton si ato na tani contribution bilang sa transportation based sa taxi nga maiwasan nga mag-spread man bala ang virus sa ibang tagit through ang tanan nga wala na vaccinated hindi na makasakay. Pero tihulaton ta kung anong mando sang gobyerno kung ano gid man ng patakaran sina kay if ever nga maging mandated na masunod lang kita. Yes, sir. So may ara siya positive kag negative nga effect, sir. Pag ang namin tanay sina ko if ever i-implement gid man siya mandate siya nga no vax no ride sa tanan niya public transport. Kasi who knows ba sa taxi kag sa jeepney lang pero may mga tricycle ya makita na naman so ang tanan nga pasahero naton dito na makadto why na masakay sa aton nga salakyan stricto kita ni para sa health protocols naton for safe bala sa tanan para mangin fair man sir ever since nag-pandemic para backgrounder lang ang jeepney ang ila capacity nagdubo nag 50% or less than that sang sugod-sugod kid pero nagpasaka sila plete from 8 pesos I think nag 10 pesos ang taxi yan nagnubo man capacity kay may barrier sa tunga no tapos sa likod duwa lang pero ang flat down would still be the same 40 so amo gyapon subong nagsaka ng gasolina and crudo amo gyapon ay sa taxi wala gyud nag-change so balo ka ang problema sa taxi kay kung magpasaka una-una may change of flag down may change sa per kilometer rate so may adjustment para sa amon nga meter so additional cost naman na so ginawi namon nga basi bala kadako-dako sang costing na mo mapaka-calibration pa kami and everything tapos hindi man lang worth it bala. Ang ginaayo lang yan namon sa taxi nga tani matagaan ng discount at least sa mga fuel cost para at least makalagas pa tayo bala sa price increase. Tungod sa after sa pandemic kabi medyo ang aton pasahero medyo iban-iban na naman gid labot nga ang iban hindi na guwa tapos ang mga lalagawan hindi naman gitama actually sang December medyo nagmayo-mayo ken halos naginuwa tanan subong nag-alert level 3 na naman manog alert level 3 na naman iba na naman so asa subong pa kami yapon ka kabatak gid sang amon kaperdihan pero anyway para to serve the public we are mandated nga mabiyahe gid yap so tanan is not only para lang sa amon nga sa taxi operators and drivers especially sa mga pasahero naton para sa tanan importante kita niya mapabaksin kita para at least maibitaran naton ang spread of virus pero may for those nga hindi man niya gusto okay lang man we respect you pero at least we limit lang bala ang exposure ang aton mga drivers are grabing risko and kami man nga operators since gatubang kami sa mga drivers grabe man exposure namon gamon pamilya with regards naman sa plete tani mabuligan sang gobyerno nga at least ang atong fuel man lang bala ang subsidy ma-adjust para lang for sa mga public utility vehicles na matagaan sila special discounts especially nga ti amo niyang pangabuhian sang sang public utility vehicles mga drivers no gatugong tayo tagpila ka liters ati unlike sa mga private nga ati jutay lang na so tani amo nang matagaan gid ang attention sang gobyerno mga taxi drivers sir fully vaccinated na ini sila tanan as of the moment, hindi pa gid namon ma-fully evaluate na. Pero as sa among grupo, halos tanan nga mga operators, gina-encourage gid nga ang tanan nga mga drivers ma-vaccinated. Pero of course, hindi tama na yan madula ang ang iban may ara gid ya. Kadtong time lang nga hindi gid ya gusto may bilis sila nga hindi gid. So hindi taman sila ma-force hindi magpa-drive. Kasi ila man ay right no. Ang importante lang nga may mga health protocols lang nga ginasunod. Yes sir. So ini sila madamo naman yan sa inyong nga grupo ang nagpabakuna sir. Halos na more than majority na ang nagpabakuna na. Okay, sige, no? Bati mayo si Sir Mario Eusebio, no? Pamugin nga ni Bombopons, no? So sa pletihay naman ng Soriatis, pwede lang ini sila Japon sa 40 pesos sa Bombopons. Kiti kung islan ini o kung magpataas o kung nubo sila sa PT, iga-calibrate ang ila sining machine ako ng ila sining ginagamit para makatakot ang Bombopons. Okay, sige. Yes, Bombopons, sa may nang-report, nagikan sa patrol, ini si Bumbo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carlo May Defensor. Ito ka mga punto man nato na. Reaction diri ang ondok no sa pagbalik naton sa Alert Level 3 starting tomorrow na niya.
January 14 to January 31, 2022. So, kag at the same time, ti sa tono, ining no vax, no ride, maganda di pa min-implement. Pero I'm sure nga ti damo gid ang mag-against diri. No, kag magpakamalaot sa siring order, no? Kay ti karon may mobilisasyon kamo na. Ti ara man na sa napagkit sa LTO, no? Sa LTFRB nga ti dapat way kasang balibaran nga pasayro. Balibaran mo lang ng mga kuan bla, mga tsura nila, mga kriminal. No, amo lang ng balibara mo kag suspicious looking. Pero kung mga tarong mo lang mga pasahero, ti anong gidyaw, no? Amo na bla sa salingta, ang respeto ta ipabilin ta man na Japon sa ibang hindi gusto. Na konti hindi man na aton problema kung magka-COVID sila, hindi sila vaccinated. Kag sa mga drivers naton, bauti ani another pabudlay naman. So amo na nang gina-expectar sang undok nga liwat ka pagbalik kag sa aton sa alert level 3 kag syempre pagdugang naman sa mga restrictions now dire karon sa aton sa may sa syudad sa Bacolod. Daw kanami na lang ya siling nga daw kuan no, nabla nga daw magsinggitan ka na lang ya bla. Nga daw tama na, sobra na. No, kundi din na naton maintindihan no kung ano ni mga nagakalanabo di karon sa aton sa may pungsod Pilipinas bangod lang sa kay COVID. So ang mga drivers dati nagaparingkaot man no, nagatinguha man nga makaul-income dako, no? Kay ti so far subong sa arkila pa lang ring gila guro, pierde na sila. O ti pila na lang makanito na lang sila guro 300, 400 puli sa kadlaw. Pagkahapon, no? So ta pauwi sa biyahe ti lipay na naman drivers ta. Pero ti sa mo pagbalik sa alert level 3, buhinan ang mga capacity naman sang magasakay sa masalakyan. No, buinan mga trips sa kunano da, no, matawo ti way naman gawa pasayro. Kahit could be nga ti although way magita ipatuman diri nga pagdumili sa nagagwa, pero ti tahap na tawo magwa. Especially sa sining pagtinaas naman sa aton nga kaso, diri sa may syudad sa Bacolod, tinanong pasahirong pudyuton mos dalan. Ti mo man akong kaisabla, no, hindi kay madula ang pagkadismaya. Sa mga transport group sa LTFRB, sa LTO, no, sa etc. No? Kay ti muning mainsa sa gobyerno masiling tanga daw ginhimo lang nga milking cow sa mga nagapurungko nga mga lideres, direktor. Ti pamangkot, no? Pila naman ang nabalon sang mga mga santos-santos sang LTO, kag sang LTFRB. Ba, doon na namitan si Chairman Martin Delgra magbalik-balik din, no? Anong ginabalik-balik kidis Bacolod man? Ara pang LTFRB? Hindi ka mo magsiling ati may ginabalik-balikan ka mo di, no? Ti basi bala mambalga daw katamis ang tubos ni Gross, no? Ti tamis tubo, no? Hindi laga diabetes makuha nyo rin ko sigihon na balik-balik ni, no? Pero ang lain pag itya kay ti daw gabagtong pa kuno kumupuli. Di hotel pa kamo di, ibukwaan pa mo sang hotel, bayran sang isa ka bus company, no? Tapos pagpauli may pabalon pa. May ara na ya kuno gani yang ako personally may nabalaan niya gani, no? Pero hindi ko ma-confirm kung sino ini nga direktor kag kudiin nga partes pungsod Pilipinas, no? Nga may ara ya direktor nga naga bisita permi, no? Sa mga lugar sa probinsya. Kaya ginapagasto isang hotel ya isa ka bus company, no? Tapos gadala pa na isa counting machine. Na blagi na pabulunan pa sa milyones kuno mo, no? Dala sa counting machine tapos kuan gibla do sa listag nga klase sang style bla nga tindi pa sa makomporme kon pilang ginhatag sa pilang ginayo sa niya, no? Sa mga bus company, ginaisip pa na sa counting machine niya mo. Hindi ko binigay sa tista sang tao kag sigurista, no? Ang correct term is sigurista. No, dayo man ko kasugurista sa sining nga direktor, no? Amo sa sino nga direktor ni kay nga kunti diri man lang niya nabalaan ta anywhere sa Pilipinas, no? So ginahang talang kamo kay tituod man gid. Amo nga nagakalanabo kay hindi na pagbisita nila diri way nakabaylo aw. Tidugangan pa sa sining bus company nga daw mga libawa niya daw santos pagtumon sa ila, no? Kunano dira, kag ti may kabaylo. Ang kabaylo ti isa ka franchise pulo ka unit di ba? Isa ka franchise pulo ka unit ang kabaylo. Di ba? LTO, LTFRB lang makaimos na.
Sa mga franchise sa ti LTFRB muna nga ti way mata dua-dua maghambal nga medyo busog sila kag of course no sa didi makabanan no madugangan ang kalamay sa lawas nila. Sige ano balik-balik ka unsang tubo dia no kag kalamay mga sweets products bla no kay ining panggida pabalon sa inyo ni gani ka trespasser ni gani na ka hindi gani na ka bulong ini ka o gani na kabayad no kung magtalaas sa sugar yo kasulik maglatom lawas nyo sang kalamay kag dira kay mahamba kilala ta nga siling kalamay nyo mga viewers nato ni makabarang sa YouTube no Sir Roland Canson, good evening Bombo Pons. Sammy Lapore no dapat dito trangkaso sa Manila taga Manila nagamonitor sa aton no pero I'm sure taga Bacolod ni kag nagbag-o ang klima no nagtugnaw ang panahon ti diri amuman ma'am no or sir sir Sammy Lapore no ti balaan di sila nad sa bugnaw sa dami di nagkasipon okay COVID ayon kag Omicron ati usor tus Manilang Omicron mo no Sir Gilbert Sabdonia sige dali lang sara kay basahon tang imong comment. Hello Bombo Pons no mayong gabi ginatami ako lagdaas Tatay Jerry Sabidonia no pamati subong gabi no sige taga Bago ni nga mga listeners naton. Thank you gid no listeners naton from Bago City Sir Elmer Garde. Good evening Bombo Pons watching from Talisay City no si bro ta Errol Libuon dira sa bahin sang Villa Angela subdivision bauti kompleto ba Barangay Monte Bacolod City si bro Errol Libuon alias Hitler nga pamati gid halin sa kay security guard Joy nga subong nagalumos-lumos na tugoro subong lumos gatagring na tugurong dulonggan niya Sir Errol no si Migo Tabla Joy na no Migo Tagart Joy sige thank you gid no sa pagpamati 30 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 balikan nato ng pila pagi ka mabalita ka impormasyon at tagda kita pila ka mapahanumdom pagkatapos gid magsani. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe. Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa ato sa ring pagpalagado sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 40 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. This time check natin ining reklamo nga nagpadulong diri sa Bombo Radio. Or kay palabot diri sa Bombo Radio Bacolod ni reklamo sang tiragtaganay sang sang ayuda sa calamity. No, sa Banwa sang San Enrique ti anong natabo nga may mga wala yan nakabaton siniao, no? So ano ay nisla ma-identify sino ang nagpanglista sini. So amo ni karon isa sa mga tutukan naton iya makabanan, no? So attention dira sa taga Banwa sang San Enrique. Sa sining reklamo ang giplabot diri sa Bombo Radio Bacolod, no? So check naton ang interview diri ni Bombo Renzel Pama sa matag reklamo kay pasabat diring kapitano isa sa mga barangay dito sa Banwa sang San Enrique sa sur ga portion sa ato sa ring probinsya. Sige, check naton si Bombo Renzel Pama angot sa saring report. Bombo Rain, may gabi please come in. Okay. Sige, 42 minutos nang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa Sir Elmer Garde. Good evening, Bombo Pons. Okay, thank you, good, no? Rene Lape. Good evening, Bombo Pons watching from San Enrique. Okay, attention ka mo dira sa taga San Enrique kay may reklamo kita nga gin-entertainar, no? Nga nagpadulong uyang sila chimpo niya di, no? Nagpadulong diri sa bahin sang Bombo Radio, no? Para nga magreklamo, no? Angot sa sining nasambit iya makabanan nga irregularidad sa tiragtaganay sang may calamity fund, anong bot siningon siman, no? Dumdum ko anay kung papasa sa resolusyon nagtagsa kami LGU, no? And then nagpagwa sang pundo, and then i-convert na lang into mga materials. Tani mo na lang ni ginhimo, pero ginhimo pa ni Gov Maranyon, ni Gov Lacson, no? I'm sorry. Governor Bong Lacson nga mga kuan na gid gani, no? Mga material na gid yang ihatag ta. Kay kung kwarta damo pa na lutsan.
basi magasto pa na sa hindi amo, no? So check naton. Pamatian ta ining reklamo kay sa palabotan na sa Mayor no, sa Banwa sa San Enrique, Mayor Gelson Toberiara. Sa ibong Morain Salpama na sa patrol, please come in. Kung aton madumduman no na gining panalasa no sang bagyong Odette, Bumbo Ponds no, madamo sang mga pumuluyo no, especially diri sa Negros Occidental ang napektuhan sining pagdalasa ni bagyong Odette. No, may isa kita katigreklamo o kung hindi ni isa gani no, Bumbo Ponds, madamo sila no, 12 ni sila. Especialmente diri sa Purok Bantod, Barangay Tabao, Baybay, San Enrique, no, Bumbo Ponds, bangod sa kagahapon, nagpanghatag ini, no, ang ilang barangay sang calamity fund na tuoy ini sa mga nagkalapiktuhan, no, sang bagyong Odette, Bumbo Ponds. Apang masubo, no, nagpadulong diri sila sa stasyon sang Bombo Radio, bangod nga wala, no, hindi natalapod tanan panghatag ining calamity fund no sa ila barangay Bombo Ponds. No, ang pagpanghatag ini no Bombo Ponds, bago pagpanghatag no ginpapasa sila sa mga requirements nila, indigency, ila mga ID, ang picture sang ila panimalay no, nga pamatuod nga ina ang ila panimalay napiktuhan din sang bagyo. Pero ang masubo Bombo Ponds no, madamo sa pumuluyo sang Barangay Tabao, Baybay, San Enrique, nga wala sang nakabaton sang pagpanghatag sang calamity fund. Ang pagpanghatag ini Bombo Ponds no, nakabase ini kuno sa natabo o kon sa kaimtangan sang ila panimalay kung totally o kon partially damaged. Ang nabaton no, yes. Oo, so Bombo meaning to Ponds. say kwarta yung ginhatag sila, hindi na sila yung mga materials. Yes, Bombo Ponds, Okay. 5,000 no ang Pila? ipanghatag ini. Tag 5,000 Bombo Ponds ang Sa totally pagpanghatag. damaged na? Totally kag partially damaged no, pareho Bombo lang? Ponds. 5,000 lang ang ipanghatag. Bombo Ponds ang DSWD no, gipangunahan ni isang DSWD, kaupod man ang barangay naging nagpanghatag ini kagahapon dito sa Barangay Tabao, Baybay, San Tabao, Enrique, no? Tabao. Bombo Ponds. Kag madamo ini sang reklamo no ang mga pumuluyo bangod sa isa man sa ilang ginreklamo no, may nakakuha o kung may nakaangkon sa sining 5,000 nga hindi man nang qualified no, kag hindi man nagubal ang ila panimalay, apang Bombo Ponds nakabaton ini sila sang 5,000. Kag ang ginatulog man nila no, Bombo Ponds nga unfair man no sa ila nga sila napiktuhan kag sila wala nakabaton sang ining 5,000 Bombo Ponds nga pagpanghatag. Yes, Bombo Basi Ponds. naka-loudspeaker na paki-off anay be. Go ahead. Yes, Bombo Ponds no, ang masubo no, Bombo Ponds, bangod sa ang ining nagpadulog diri sa aton, wala ini nakabaton nga sila totally damaged kid kag nagkalatumbahan iling panimalay nila bangod sa bagyong Odette, Bombo Ponds. Pamatian pala naton Bombo Ponds no, ang naging pahayag o ang tagreklamo no, ang ilang spokesperson nga si alias MM, Bombo Ponds. Ari kami di subong taga Purok, mga pumuluyo sang Purok Tabao Baybay, specifically sa Purok Bantod. About gareklamo kami about sang amon nga calamity funds sa tungod sa bagyong Odette ni. Gareklamo kami kun nga ang iban sa amon wala nadala. Kay tama ka unfair, ginsugo kami or ginpabalo kami nga mapas sa mga requirements kag para sa amon niya qualified kami nga makabaton sang calamity funds because nga totally damaged man kag partially damaged man ang amon nga balay. Ugaling kay isang pag-payout na wala na sang may na wala sang iban nga sa amon wala sang may nadala. So gapamangkot kami sa amon nga sa DSWD o kung sino man nga official nga makasabat sa amon kun nga wala kami nga dala kay sa totoo lang apektado gid kami kag kinanglan gininamo niya subong niya ang funds niya sang calamity dako niya nga bulig sa amon samtang ang iban niya nga wala gani na apektuhan ang balay na dala kag ang ginakatingalahan namon nga gusto namon kwaon ang form nga ginfilapan namon ang ginahambal nila nga payroll, certificate of eligibility
kag ang DSWD Crisis Intervention Form. Sa DSWD Crisis Intervention Form may atuto nakabutang nga state mo kung pila ang financial nga gin-provide or nga ginhatag sa imo. Pero sang kwaon na namon ang form ya wala na ang kautod sang amon nga payroll form kag ang crisis intervention form nga napirmado na to sang beneficiary kag may mark na to sang beneficiary amo nang ginakatingalahan namon kag nga hindi nila pag i-release kag gapamangkot kami kung ano ang mga basis or qualifications or requirements nga inyo ginpilian or ginbasihan kung paano nadala ang isa ka household or ang isa ka pamilya nga kami wala nadala. Amo lang nangamon reklamo subong. Hindi man lang ako, tanan kami halos damo kami kag sa isa pa lang ni kabarangay sa Tabaw Baybay pa lang. So paano na natabo nga ang wala yan na lista to na dala pa samtang silang nalista na dulaan na balay, nagubaan na balay, way pa kabaton? Bombo Ray? No? Yes, Bombo Pons, amo nang masubo kag sila nagpadulong diri no bangod sa unfair gid kayo no biskan sa aton no unfair gid kayo bangod sila man naguban kag wala sila nakabaton Bombo Pons sang 5,000 nga pagpanghatag sang gobyerno no sa pagpanguna sang DSWD bangod wala sila sa lista no Bombo Pons kag nagakasubugid sila. Sino to yang nang lista to? Bombo Pons kinpasa ni nila sa barangay no Bombo Pons kag ang barangay nagpasa sa DSWD. Si DSWD naman ang nag-check no kag nag-evaluate kag gingkuan man naton pahayag agud nga mangin fair kita no Bombo Pons no sa aton nga pagpahayag no gingkuan man naton ang pahayag kag ang part no sang punong barangay na si punong barangay Dennis Bores no nga wala siya kuno kahibalo no inang iyan ng statement wala siya nakahibalo kung paano ang pag-evaluate sang DSWD no kag sang ila pag-approve sang nagtinudloan na inslaw. Isa na no sa ginalantaw naton no Bombo Pons ka ginapamangkot magani sang punong barangay kung sino-sino ni ang nagpadulong dire nga mga constituent ya Bombo Pons bangod sa wala ini nakabaton pero nakuhaan sa naton pahayag no sang iya pero mga nagreklamo may amuning mga dokumento nga dala nila no nga may ginpermahan sila may nagin process nila mo ni. Yes, Bombo Pons kingkuhan na nato no testigo agud nga pamatuod gid no nga amo na ang ginpasa nila nga wala sila nakakuha sang 5,000 pagpanghatagay na kagahapon Bombo Pons sang barangay. Okay, ti anong siling ni Kap? Yes, pamatian naton ang pahayag ni Barangay Captain Dennis Bores. Reklamo sila regarding bala sa panghatagay sa calamity fund bangod sa nagpasa no sang mga papers ni kag wala sila nadala kap ngayo kami sang imo statement dire kag explanation mo para mangin fair lang kami kay nagkadto di sila sinila nga hapon ka bali damo ni sila kapag nagkadto di mga mahigit 10 sila kabilog pero isa lang amon nga gi-interview ang ilang spokesperson nga si alias MM anding hatag nila kap nagtawag kami sa imo para maghatag man sang imo statement regarding the recap. Wala na sir na dalang ilang ngalan sa masterless. Hindi na concern ng sala. Kay ang panantanan nga papilis nga gin pag-apply nila sa DSWD gin pirmahan ko man. So samtang kagapon naga-release, may ara nga sa masterless nila nga wala ko na pirmahan. Almost pa siguro mga 30 papilis o kung sobra pa. Ara man lang to sa kilid sa may barangay hall man lang po. Kasi yun ang papirma nila. Basta pag sila sa DSWD nga may wala na pirmahan nga ara sa ila masterless, pinapirmahan ko man sir. Kaya ang form nga gindala to ya kagapon sa DSWD, amo lang to yan sa masterless. Kaya nagambal pa man niya si Mayor nga kasi may ara kaya sang circumstance pa. Kaya ang tanan-tanan hindi man la sir makupapan na pag-input sa naton nga staff sa DSWD. Kay sir sa kadamo-damo gid sir kayo sa mga papel sa DSWD na galilingin manulo sa encoder bla sir. Yes. Tagabulig pagani ang amon DSW sa pag-arrange nga mayara pagani kuya tiya ko mismo na wala madala. Una ka perma ko da. Sige reklamo ya ko tisling ko hindi ko nasala kung wala ka nadala sa masterless. Regarding ni bala sa
mayara kuno sang sa inyo da barangay nga hindi sila qualified pero nakakuha sila sa pagpanghinatagay. Ano tingin mo statement? Sir, hindi ko na sir maano, sir, kaya ginapacheck man na namon sa BNS namon, kasi sabi HW. Yes. Bali, anong inyo kap nga qualification para mangin qualified sila nga matagaan sila sa Calamity Fund Cup? May indigency sila, valid ID, back to back Xerox, kag picture sang balay nga na-damage, kag apat ka forms ang DSWD. Bali, pila kap ang napanghatagan kagahapon sang isining Calamity Fund? More or less, sir, sobra 300, sir. Wala ko kaya kuha sang exact na number, kay okay. Ko na pasilabot sa master list, sir. Bali, 300 ang napangtagaan, pero sobra. Pero pila kap ang nag-apply no sang sining Calamity Fund? Siguro sir, almost sir sang iban sir hindi man kumakaano kay daw halos pumuluyo nga sa ako na sakupan sa barangay gintermahan ko man tanan ng ilano ginisyuhan ko man sila ng agency tanan ang kutob mangayo wala ko sa may gindinay sa ila nga wala ko sang gintermahan. So ang mo naganing ambal ko sa ila nga ginabuyayaw ko nila. Ang validation na ato ya sa opisina sa DSWD hindi na sa kay kapitan. Okay. Bali wala nagambalya si mayor nga gapamulitika siya kay ang iba nagagwa nga ginapili kuno ni mayor. Nagambalya si mayor nga ari gani sa tubangan ko kontrapartido man nga ginreleasean ko kung nagapamili ko. Amo nakatag kagapon antes mag-release kami sang funds sang Calamity. Ginambal ni mayor. Balitag pila kap ang nabaton sang ining mga qualified nga napangtagaan kap? Suno sa guidelines ng DSWD 5H sir, 5K. 5K lang gid pala rehas na kap. Totally kag partially. Oo sir. Okay. Gusto idugang no sa iban mga reklamo be? Nga po na sir mambal sir sa pumuluyo nga nagreklamo. Paliog lang tanay hindi man sila bala mag-react dayon nga daw ara da sir nga instant ihatag din ang serbisyo sa aton gobyerno. Kay ang aton nga gobyerno naga-provide diya sir sang ilang nga kinahanglanon. So tani hindi man sila magano kaya ang DSWD sir kaluluoy lang sir wala to nga ano nga batikos ila tagang DSWD ka trabaho lang yung gid sir sang ila nga trabaho suno sa guidelines Manila sir kag si kapitan sir why gid sa may gindinay nga indigency kag forma sa DSWD nga wala na permahan. So sir paliog nga sir kung sino man na nagreklamo siguro sir nang naulihi lang na sa pagpasa. Isa man siguro karason kap no nga naulihi sila sa pagpasa. Okay, nauti ang punto naman nga ang sagad tapan ni sila iya ka lista tapos hindi magali pagatagan. Anti ko naulihin ang ipasa, dapat ang tukib na dayon ni Kapda. Kung ano itong DSWD, anong status ni kay nagubaan mo sila, makabaton pa sila. Mo na yung sabat ang gusto tatani Bumburain? Yes, Bombo po, no? It is isa ginasaton nga dapat nga ibaloon bilang punong barangay. Pangutang aton si Kapya tidaway sa hibalosin ni. Oo, Bombo Pons, no, ito nagkapanginwala si identify nila. Yes, Bombo Pons, no, do diskumpiyado kita, no, bangod si punong barangay, no, nagapanginwala, no, kag wala siya kuno kahibalo kay DSWD kuno ang nagimo sang pikang nga hindi no mga qualified kag matagaan sang 5,000. Antes pa man na naglabot sa level sang DSWD ikaw nga kapitan kabalo ka na identify mo na no kung sino dira ang mga naguban sa balay kag sino ang wala. Yes, Bombo Pons, no, bagoy na ang matapos siya ining bagyong Odette, ipapasa na sila no sang mga requirements no ang masubo kay pagpangatagay na wala na sila nadala kag wala sila sa master list. Sige, ati kung ginatudlo ni Kapto sa DSWD, buwas ang aton palapon ang DSWD head na no sang San Enrique. Yes, Bombo Ponzo, agod nga may balan man naton ang ila side nga wala niya na pangtagaan ang iban nga pumuluyo. Pero mga pangpermahan nila makita anda sa aton sa YouTube, sa Facebook, no? Gina-flash nato, no? Ti kompleto man may mga ID man may mga perma man o kam nga wala sila kabaton. Na mo na gani Bobots, no? Bangod nga wala sila kabaton kag may staff na Bobots nga ging utod na sang barangay kag ato na dito ang price, no? So binihawid na lang ni nila. Yeah. Yes, Bombo Bonds, no? Kag ang ila na permahan, kag ang may stamp mark nila, nakuha na sang barangay. Bombo Bonds, kag wala na dito, naupod sa ilang aging balik.
Bongbong Pons. Okay. Sige. Anyway, napunaan tani, balaon tani kay mayo sining disability ang maka-speaker sini. Kaya Mayor Day, no? Sang San Enrique, kung balati anong status nila. Kung matuwa din ng pahayag ni Kap na uli sila pasa, ano makabaton pa ni sila? Para na lang bala nga, at least matapos ng istorya bala. Yes, Bongbong Pons, no? Para maklaro man sa mga pumuluyo nga qualified man nga magbaton sang 5,000 Bongbong Pons bangod sa kinahanglanon man nila sa ila panimalay nga nagkalaguba, Bongbong Pons. Okay, sige. At least sa present nato niya, sa barangay level, tibuas, DSWD kita kay Mayor Gerson Tobilyara. Yes, Bongbong Pons, no? Kaon nato nang ila pahayag, agod nga mangin patagan, no? Ang mga pumuluyo. Para maklaruhan na ang nagareklamo, Yes, Bongbong Pons, no? Agad nga maklaro sa mga pumuluyo dito sa barangay Tabaw, Baybay, San Enrique, Bongbong Pons. Oo, sige. Ini si Bombo Rainsel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, no? So salamat sa kay Bombo Rainsel Pama. Reklamo nga nagpadulong diri sa estasyon sa Bombo Radio. Ang mga utod ng TY na tagaan sa assistance, no? Kay nadulaan mo sa balay siling taga ni TY exempted dis bagyo. Di malas ka na gidya kung maguba ang balay mo totally kag okay ko partially, no? Pero may ara pa gidya ko gani matandogid. Niya buinas na gid. Asto sa siling tinagtagana isang ayuda, no? Siling tagani sing kutani king convert nyo na lang sa into sa materials, no? Kay kainit ni subong sang kwartawan sang muyatan sang tawo. Di ano kita kasiguradong ibakal magituod nila na sang mga kagamitan nila, no? So dapat ang nagtag na lang kamo na magalvanize iron da, no? Kahoy 2x2, no? Muna lang na worth 5,000 ti magamit dayon sa balay. So tido na balaan tado si Kap daw medyo hands off sa, no? Way sa ideya sa ni. Pero ti ang pamangkot dira Kap, no? Kap Bores, pagpanglista diriya way kadaaw sa supervision nimo bilang kapitan. Oro pa, no? Di ko yung magpati no? Ikaw na naka-identify da kag balantan malang galing nga hindi ni sam tagaan ni sanggay palistada sa ila. No? Nagulat na sila isang wala gali. Nga ba'y magli isang kasiguraduhan nga makabaton sila. So DSWD, ti ginatudlo ang DSWD, do diri pala balong kapitan daw, waik balo ba? No? Nga ti inaiya gali na listada, no? Ay naiya na dadala sa halatagan. So tani kini balo mo kuan mo dira kay dira pa lang guro sa level mo da Kap, nagreklamo na sila, pero galing way mo gin paatagan mayo guro. No, that's why nagkanto sa Bombo Radio. Ti imbes nga tani dira lang masetol ninyo, di bantaw ka duda na sa inyo daw. Labuton tang head sang DSWD buwas, no? Sang Banwa sang San Enrique. May isa rin kayo sa galingin ang ulo ko pamati kasi na. Ano ti kaluoy ko ng DSWD kay natudlo lang. Pero ara sa barangay ang mga kurap nga kuan nga mga opisyal. Minto ni Ma'am Guadalupe. So dapat kapitan mismo ang magalibot kay mag-confirm nga qualified. Correct kagid. Tayo mo nang ginambal ko. Kung pwede pa lang tani ginlibot sa kapitan bilog yang nga sakupan pa i-check. Pila ang kapanimalay ang nagkalaguba sa isa ka barangay, no? So dogi tudloan sa pas kapitan di pero man ginasiling ko ti kung kapitan ka kabalo ka na sino man nga nadulaan dira kay ti sa imo pa lang da social worker sa barangay may mga listahan na nada. Ako ganit tan ginuna ta na lang hatag ding mga totally damaged no nga mga utod naton. Kay na iway nagidya balay nga sapon ti partially damaged maka-star pa sa daya. Jutay lang ilang kalay uhon. No, tani ginuna hatag ang totally damaged, no? Then ti ikuha na lang ang partially damaged. Kwarta niya ang ilagay panghatag. Sa lingwan ni kumuksunod sang tikang ni Governor Bong Lacson nga mga materials na iya. Ang ipanghatag iti balo naman kita masila ang pamkantuan sang kwarta. No, tiguti pagbaton na material sansak na to dahil kabi pa kayo na dayhon. Kabuat nila sa makaatop dahil sila balay. Kamay tululugan na sila. Sige, hasta plantada sa barangay. Supunan nato ini makibanan buwas nga daw. Na interview sa DSWD, paklaro tagin ni sa ila, no? Kung nga angati amo ni ang mga nadangatan sa sining mga buot man kung tani nga makabaton sa sining nga bulig. 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa gabi, medyo alang-alang nato sa nga tiyempo.
Standby na kamo sa Santos ng Rosario dahil masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Huwebes kita subong nga presentasyon, Petsa 13 sa bulan sa Enero, tuig 2022. Ang inyong alagad, Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge